Okay, so it depends also kung ano nga klase sang heart disease ang aton ginaistoryahan, no? When we say atherosclerotic cardiovascular disease, most commonly it affects the adult population. So before, sa mga inunang chimpo, makitaan mo lang ni sa mga tigulang about mga age siguro 40s and above. Okay. But because of the present technology and we do widespread screening also, mas nagabata ang mga pasyente nga gaka-diagnose with atherosclerotic cardiovascular disease, no? And also because of the change in the lifestyle that we have. For congenital heart disease naman, of course, we cannot predict. Hindi mo na mabalaan kung sino maapektuhan sila. And sometimes may genetic component also, pero hindi mo man na ma-predict kung sino nga mga babies ang mag-develop congenital heart disease. Okay. Same goes with sa mga electrical nga mga sakit, no? Sometimes they have a genetic component also, but mas budlay niya i-diagnose kay ang iban sinisa nga mga amo nga mga masakit kinanlan gid sang specialista makalantaw sa imo. Mayroon man also sang ginatawag nga mga sakit sa muscle mismo sang heart. Okay. Ang mga at risk sang mga amo ni is ang mga pasyente nga damo bisyo like sigarilyo, inom, and most especially drugs, no? Kay amo ni sila masking bata pa naga-develop na sa ginatawag nga heart failure. Okay, Doc. So, Doc, ang heart disease is hereditary. Not everything, no? There are some forms of heart disease that na hereditary. Mayara man iba't like what I said kagina, majority while it has a genetic predisposition, meaning kung ang imo nga mga ginikanan may ara sa amo nga masakit, pwede nga ikaw at risk ka to develop mga amo man sini. But most of them is highlighted by lifestyle risk factors. Meaning sini, maskin may ara kaya risko by virtue kay imo ginikanan, high blood or diabetic, pero kung maghalong kaya sa imo nga ginakaon, mag-exercise ka regularly, up to a point, you can prevent or even delay the development of such diseases. And also, it also goes na kung ikaw wala kaya be genetic risk, healthy imo parents, pero gapi na gusto ka tambok-tambok sa imo, grabe imo bisyo, prone ka gyapon magmasakit. So it's not just about the hereditary risk that we're talking about, but also ang lifestyle risk factors na may ara ang isa ka tao na mag-develop heart disease. Okay, Doc. So, Doc, ano ang mga common nga simptomas nga mabaambal mo nga base may heart disease na ako? Okay. So, of course, when we're talking about the heart, ang pinaka-common is still chest pain. Kadamo man sang types of chest pain and kadamo man sang mga masakit nga pwede mag-cause chest pain nga hindi necessarily halin sa korason. Okay. Pwede, of course, ang number one kinahanglan tay consider kung gahambal ang patawo nga gasakit akong dughan basi heart attack siya, pero not all the time, no? Mayara man pwede hyperacidity can cause chest pain. Pwede man anxiety can cause chest pain. Pwede ang iba nga like ang muscles ang na nakapalibot sa aton rib cage, ang tawag na costochondritis can also cause chest pain. Infection, kung may pneumonia ka, kung may tubig ang lungs mo, pwede man na mag-cause chest pain. And other symptoms ng heart disease would also include hapo. Amo na siyang isa pa gid ka pinaka-common na symptoms ng heart disease, no, hapo. And sometimes ini nga hapo kabudlay man indifferentiate kay kadamo man causes. Pwede kung may sakit kaya sa lungs, syempre hapuon ka man, kung may asthma ka hapuon ka man. But ang hapo sang iyaya ka nga halin sa korason is ang ginatawag nga exercise related, meaning mas nagalala siya if i-stress mong heart mo, maglakat ka layo, magsaka ka bihagdan, or kung magtulog ka, maghigda ka flat, malumos ang pamatsyag. So these are signs na basi ang heart mo ang may problema. Or palpitations, mga common man ang mga heart-related symptoms, palpitations, or nagahubag ang tiil. Okay.